Mga ka-K5 sa likod naton ginapatigayon ang inventaryo sa Regional Police Drug Enforcement Unit 6 kag duwa diri ang arestado kag na-recover ang minilyon na naman nga balor sang illegal nga droga. Dakop ang duwa ka lalaki nga courier sang illegal nga droga matapos nga nakuhaan sang masobra 5.7 milyon nga balor sang shabu sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa Regional Police Drug Enforcement Unit o kon RPDU 6 sa Barangay Santa Rosa, Mandurriao, Iloilo City. Alas 11 sang gabi kahapon Pebrero 13, 2024. Ang mga arestado mo Sanday Galbert Baldemor, 34 anyos, residente sang Purok Bagong Masagana, Barangay Cota, Lucena City, kag Federico Villanueva, 44 anyos, residente naman sang Barangay Dungon Biharo, Iloilo City. Nabakla ng mga arestado sa isa ka Tide plastic sang ginapatihan shabu gamit ang 50,000 pesos nga bypass money. Dugang nga na-recover sa ilang nga ginakop ang pulo pagit ka na Tide plastic sa ginapatihan shabu kag iban pa nga mga non-drug evidence. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Glenn Soliman, officer in charge ng RPDU 6, ginpayag sini nga masobra man isa ka bulan ang ilang monitoring antes ginkasang nasambit nga operasyon. May alias kita sir nga nakuha pero according sa iya through phone lang sila nagkilalanay. Tapos gina-pick up ya lang na kuno sir ang items dito somewhere in Pasay or Cubao. Tapos ginatigaan sa kwarta and then siya na mabiyahe di sang illegal drugs. Dugang pa ni Soliman nga bilog nga riyon sa isa ang sakop sa ilang operasyon sa pagbaligya sang illegal nga droga. Ginabatan naman sa 850 grams ang na-recover nga suspected shabu kag mayara sa estimated market value nga 5,780,000 pesos. Balita nagikan sa distrito sang Mandurriao. Ako si K5 Eric Canizares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.